Mga puso, nagapabili naman nga manubo ang volcanic earthquakes nga na-record sa mga Kanlaon kapin duha ka semana matapos ini naglupok. Base sa monitoring sa Kanlaon Volcano Observatory Center, may yara lang sa 5 ka volcanic quakes nga nagluntad humalin las 12 sa kagahon sa Hunyo 18, tubtob las 12 sa kagahon subong adlaw June 19. Antes ini, na-record ang 6 kag 3 ka volcanic quake sa bulkan sa nakaligad nga duha ka adlaw. Ang ginbuga sini nga plume ang naglabot naman sa kalason nga 200 metros kag sulfur dioxide kag pagwas sini ang naglabot naman sa 2,713 tons o tonelada. Nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan. Samtang nagapatigayin naman sa medical mission o kung nagpatigayin man sa medical mission para sa kasapatan ang makatapos sa Negros Occidental Provincial Veterinary Office sa La Carlota City kag Bago City kung saan madamo sa mahinuptanan ang apektado sa paglupok sa Mount Kanlaon. May maging panghatag man nga bulong kag pagkaon para sa mga hinuptanan.